Mga beach resorts na puno sa una nga adlaw sang New Year. Mga pamilya nag-beach bonding. Ining itutukan ni Zen Kilantang. Madamo ang nagapaligo sa mga baybay sa unang adlaw sang tuig 2019. Mga kabataan, mag-abyan kag maghimata ang nagbonding pinaagi sa swimming. Matamis ang ilang mga yuhom samtang ginadapya sang tubig. Ang pamilya ni Rona, nag-mini reunion sa beach resort, bangod ininang ila tradisyon sa pag-abi-abi sa New Year. Enjoy kag paliwa-liwa. Samtang dalaman ni Manong Hector ang iya pamilya sa baybay. May balon pa nga mga pagkaon para sa ila salo-salo sang iya pamilya. Enjoy gid. Kada tradisyon manamon nga kada tapos New Year nga maligo. Ginapanugyan na naman sang tag-iya sang beach resort ang mga ginikanan nga hindi pagpabayaan ang ilang mga kabataan agod hilway sa aksidente. Ginapalibot-libot lang sa tao. Kay subong nakibot lang kami gani nga na sila ni damo. Subong i-deploy namon ng mga tao doon naman sa resort beach areas. So ginapanumdum ginamon sa mga tao na kung pwede kong mag-inom sila, hindi na maglangoy. Isa man sa sa deadly cause ng ang paglangoy na nangahubog siya. So Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.